Hanay big time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Perte na ba ning sugatao na sa mga ginsugata na gani, no? Kahapon na kanabo na sa mga nagaliko sa mga fuel stations. At least bisan na paano may sulusobra darang budget nagahingagaw na gada na pa full tank sang salakyan kaya dako ang saka sa presyo sang diesel kag gasolina subong nga aga. Okay lang ya gawa ang gasolina kaya 1.20 ang saka epektibo alas 12.1 kay nasa nga kagahon for some fuel or oil companies. Ang iban naman kalabanda na gidya alas 6 subong ang aga ang adjustment nila. So ang diesel naman susperte ka dako sang saka 6 pesos kag 85 centimos ang saka subong nga aga. 6 pesos kag 85 centimos ang saka kasubong nga aga kalabanan na dre alas 6 gid ang adjustment. Mayara man niya sa nagapatuman alas 8:01 sang aga and then ang iba na ya karon na pa sa hapon. Depende ina sa oil company. However, ang kalabanda na gid nagapatuman na sina alas 6 sang Martes sang aga. Di sa mga may sulol sobra kahapon naggaliko na sa mga fuel station. Nga gawa tadi danayo yade pang tipida diri kamayran sang bulo budget isa gadda gidang tangke bala ay lang mag-abot dira sa may inang first gauge bala sang tangke. Sa unang kurent sa tangke but kung pwede pa man lang ina ko may sobra sa budget kaya subong ganda na so sila natin maintindihan no? Alos sa tanan na nagasaka ang presyo ilabin na sang mga nagapangunang mga balaklon nga mabakal naton sa merkado at the same time sa supermarket. So iban para sa mga nagagamit sa mga SUV at the same time public utility vehicle magluwas lamang sa taxi ni ang mga auto ang nagsugata gid sang tama kadako nga saka sa presyo amo ni ang mga salakyan o mga nagamaneho sang salakyan nga ang fuel is diesel. Imagine ninyo ang rollback nga sunod-sunod man nga mga sineman na tinalikdan nga bulan sang Setyembre ginbawi naman subong nga aga. Kay konsumahon naton ang rollback sang bulan sang Setyembre kulang pa gani guro. Hindi gani makatraspasser sa saka sa presyo sang diesel subong nga aga. Kay ang ipatuman nila to nagligad nga tag sobra piso o kon sentimos subong gin tinggob na diri. 6 pesos and 85 centavos ang ginadugang sa presyo sang diesel. Balik ka na naman sa malapit 80 pesos na naman ang presyo sang diesel. Sa mga fuel stations. Kalabanan na sina amo ni ang presyohan ay kay gamay man lang ang mga diferensya nila mo. From Petron abe, for example, sa mga dalagko ng mga oil companies, Petron, Shell, and then Caltex. Shell, Petron, and then Caltex. Ang gasolina naman is subong yara nagahamboy sa may 64 pesos or almost 65 pesos. Tubdob 68 pesos amo ni ang presyohan ay sang gasolina. Depende na kung premium mo kung ang ining unleaded ang pakarga nimo sa imo sa niyang salakyan na banwa kay banag kaina ang presyohan ay 65 to 67 pesos ang unleaded. Ang premium naman is 65 pesos to 68 pesos ang presyo.
Kapo nagpatugong nga kita do 67 pesos and 94 centavos. Ti subong nadugangan ni for premium nadugangan sang 1.20 tilapit ang 69 na naman ang premium. Ang diesel paglibot sang aton Bombo News team, ang diesel is 68 pesos to 73 pesos. Tinadugangan ini sang lapit 7 pesos, 6 pesos and 85 centavos. Lapit na naman 80 ang presyo sang diesel. Sa lengga sang mga motorista, labi na sang mga nagabiyahe bala sa mga public utility jeepneys nga traditional, ginimo man naton nga 12 pesos ang presyo sang pamasahe, pero ti bawion man lang kami ni gyapon, no? Bawion man lang kami gyapon sa kada semana nga pagsaka sa presyo, kung hindi man gid kada semana mayara sang rollback sulod sang pila ka semana, igo na gani mag price hike. So big time, no? Big time na naman ang price hike. Ginbawi lang to nila ang ginhatag nila o kung naging panubo-nubo nila sa presyo. Ang kalabanan abi subong o galing nga problema ilabi na sa mga public utility jeepneys, why pa man sila taripa. Wala pa taripa coming from the Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Abo na nga 11 pesos man gyapon ang sukot nila sa mga pasahero. Pwera lang sa mga kauturan naton nga mga nakakuha na yasang taripa or fare matrix from LTFRB. So, amo na yung ginapatuman nila ang 12 pesos for traditional jeepney. Ang iya naman sang modern jeepney from 13 pesos nahimo nga 14 pesos kung mayara na sila sang taripa. Tiamo nang subong uluanto santo sa gidanay. Kung hindi man lang gid tama ka importante ang kantuan o kung medyo malangadra pwede makawanto-wanto, nagawanto-wanto na lang. Kay kamahal sang pamasahe, kung ikaw man niya mayara sang salakyan, kung ang kantuan mo to wala man lang parkingan, ibilin na lang sa imo ginhalinan. Kaya kung na kay sa balaya, wag kakalibot-libot, adara gasto ka managyapon sa gasolina. Magluason do tama gidya balaya ka importante. Subong siguro maglapit ang highlights ang maskara, makapulo pahuwayan na gawa ang mga salakyan kaya ti kadamo sa mga areas sa dere o kan mga dalanon nga hindi gid masudlan. Hindi masudlan sang salakyan na kaya pagasiradohon. Ilabi na kung lapit ng highlights ang maskara. Tiamo naman yung subong, hindi pa ni naton mapaktan ni ko nasa sano pa ni nga pagasaka kay mahuyang manangadan ng subong ang balor sang piso batok sa dolyar. Imagine ninyo kahapon, nagbalik ka na naman, medyo nakabawi-bawi ito tani nagligad ang piso batok ka sa dolyar nga nagganubo sa 59 pesos ang kambyo sa isa ka dolyar, pero subong or kahapon sa pag-close ang trading banwa, balik ka na naman sa all-time low nga value ang piso nga nagadangat sa 59 pesos. Sa linga sang iba na okay ni gawa para sa mga kotaran nato ang ilang nga employer ato sa luwasang pungsod or mga bisan mga nag-work from home la na bala, mga business process outsourcing mga companies sa dolyar ang ilayang sweldo, at least bisan na paano makadugang man sa ilang sweldo. However, kung paminsaron mo lang o galing, hindi man makatranspaser ang ginsaka sang balor or kambyo sang dolyar, kay pagabot nimo sa merkado, puwerte man kamahal. Puwerte man kamahal ang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon. 21 minutos sa nakaligan sa tanang alas 8 sa aga. Sa sulod sa pila na kadlaw, banwa, mayaragyapon sa mga linupok dara sa may barangay Karabalan sa syudad sang Himamaylan.
halin sa nagligad ang semana. Kasdungan ini sa engkwentro batok engkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion kag mga miyembro sa New People's Army. Sang nagligad nga Webes nag-evacuate ang mga pumuloyo dira sa may barangay Karabalan. Ang iba na dre way pagyapon nakabalik sa ilang mga balay. Kahapon, another na naman ng pagbayluhanay sang lupok ang nabatian sa Sitio Medel, Barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan, Banwa. Pagkatapos sa pila ka oras, mayarasang bangkay sang isa ka lalaki nga na-recover sa mga soldado. Kagyara ini sa katubuhan. Basa diri sa report sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Ang ining firefight naglawig sang napulo ka minutos. Mayara sang bangkay sang isa ka lalaki nga na-retrieve nila. Ang iban sa mga kaupod nagmansig palalagyo sa iban o sa mga nagkalain-lain nga mga direksyon. Gindala ang ining bangkay sa Himamaylan City Police Station, gindala to sa punerarya para sa dugan nga investigasyon, nagtipon sa mga impormasyon angot sa iyang identity. Kag kainas ang kagahon, nagpagwa sang official statement ang 303rd Infantry Brigade. Ang ining napatay dira sa Sitio Medel, Barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan, wala sang liwan kundi opisyal sang New People's Army, ang commanding officer sang Regional Operational Command sang Komiteng Rehiyon Negros, kagamuman ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command. Sa tuod sining nga pangalan si Romeo Nanta alias Juanito Magbanwa, kung kaysa ginatawag man nga si Ka Jack ukon si Ka Waning Magbanwa. Actually, ang Apolinario Gatmaitan Command, sila ning isa sa aktibo bala pati ng social media na adapt na nila. Ginagamit naman nila magpadala sa mga press release sa katapo sa nga media, dire naman nila ginapagwa. Sa tiyon nga mga balion sila sa mga nauna nga mga statement sa militar. Ang social media amo naman niya gina-utilize sa Apolinario Gatmaitan Command. Kag ang pangalan or ang ngalan nga makita ninyo dira sa dalom kung sino man nagpagwa sa amo ng press release o kon statement, amo ni si Ka Juanito Magbanwa. However, sa sining engkwentro dira kahapon sa Barangay Karabalan, wala nakaluwas. Siya ang napatay matapos nga naigo sang bala kag suno diri sa mga pahayag or sa opisyal sang 303rd Infantry Brigade Banwa. Narasto naman sa mga makapilaman ka beses bangod sa kaso kriminal ining si Magbanwa. Kaso nga murder, frustrated murder, robbery, and damage to properties. Kag responsable man indirectly, however, sa kamatayon sa pilaman ka mga soldado, inosente ka mga sibilyan kay as sa official sang Komiteng Rehiyong Negros. Base isa man siya sa mga nagatag siyempre sang mando. Santo diri sa statement sang 303rd Infantry Brigade is responsible in the ambush of PNP personnel sa Binalbagan, tinalikdan nga mga binulan. Kung madumduman ninyo, may rasang patrol car bala sa Binalbagan Municipal Police Station nga magaresponde sa isa man ka insidente dira inambush sila. He was bailed out by front organizations of the CPP, NPA, and the F in Negros. Kag nakagwa. Nagbalik na naman og galing sa sining hublag kag naulamid sa naglain-lain nga mga terroristic atrocities diri sa province of Negros Occidental. Kaya
mo ni subong ini pa naton mapatod ni kun nasa sando ni mga bakbakanay dira sa may syudad sa Imaylan kanagligad nga adlaw may rasa nga duwa ka mga soldado nga mga nagkalamatay aton nga pagsaludo sa aton sa mga fallen heroes and kahapon ganing adlan naman ni sila sa 303rd Infantry Brigade somehow nakabalos man diri ang mga soldado amo lang ni galing masubo kayang bala nga ginabakal sa aton sa gobyerno kangay manaton nga Pilipino ang mapatay. It's either mas maramo ang mapatay sa hanay sang New People's Army pero hindi kayo sila malipod manigar banwa nga mayara gidya tinion nga nagakalagas man ang miyembro sang militar. Tiduha na patay sa hanay sang militar. Isa pa lang nga diri ang kumpirmado nga napatay sa miyembro sang New People's Army. Anong dugang nga background sining ni Romeo Nanta alias Juanito Magbanawa ang spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command. May nakita diri statement from 303rd Infantry Brigade Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, so ginkumpirmar ni Brigadier General N. Saporte, Bombo Arlene, ang identity ang isa ka NPA nga nasapuan o kung ang nakitaan patay sa area sa Sitio Medel, Barangay Carabalan, Himamayla na City, Bombo Arlene. So ini siya mo o si Juanito Magwanwa o kung ang iya sininga tuod nga pangalan, amo si Romeo Nanta Bombo Arlene. Kaging pakayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ini siya Bombo Arlene na native sa Pinalbaga. Hindi magitanto nila ginmambal Bombo Arlene nga kung Pinalbagan o Valladolid. Basta ara ini siya sa area sa Central Negros Bombo Arlene. Kagini siya na-identify ini siya Bombo Arlene na may initial na nga daan nga information ang katapos sa Army kahapon pa lang yung Bombo Arlene. Pero inigin na kuhaan pagidila sa information pag ito. Kina-check pag kung siya magin ini si Juanito Magwanwa kung si Romeo Nanta Bombo Arlene. So sa ila sining nga resources nakakuha ini sila na positively amo ini si Romeo Nanta o kung si Bombo Arlene Juanito Magbanwa Bombo Arlene. So ipayag man diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte na ini si Juanito Magbanwa Bombo Arlene isa ini siya sa mga ambush ang mga kapulisan sa area sa Pinalbagan kag amuman ang mga nagpatay sa mga kasko kag amuman ang mga nagsunog sa mga equipment sa area sa South sang Negros Occidental Bombo Arlene. Kag ini siya nadakpan ini siya ako na aresto ini siya last sa 2011 sa criminal cases nga murder, frustrated murder, robbery, kag damage to properties Bombo Arlene. So ini siya responsable man ini siya sa mga matayon sa mga soldiers, mga kapulisan, kag mga kasko, kag mga inosente nga mga civilian Bombo Arlene. So ini siya gayong kinakagwa ini siya pagod man sa iya sining nga mga grupo man Bombo Arlene. So ini siya spokesperson ini siya no ako na commanding officer sa Regional Operational Command sa Komiteng Rehiyon Negros Bombo Arlene kag spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command Bombo Arlene. So usually naton nga makita sa SOCMED social media Bombo Arlene nga nag-post regarding sa mga NPA Bombo Arlene. Pero Bombo Carl kahapon lang gid no na-recover ang sining nga bangkay pero kahapon man ni siya napatay or nagligad pangadlaw pero kahapon lang nasapuan. Nagipayag diri ni Brigadier Inocencio Pasaporte Bombo Arlene, Brigadier General Inocencio Pasaporte nga after sa ikalima nga encounter ini siya nakitaan nga wala na sa kabuhi after sa encounter nga ikalima Bombo Arlene. Oo. So meaning Bombo Carl sa kwan gid siya no katubuhan no nakita ang iya nga bangkay. Yes, Bombo Arlene, no? Palibot na ako na rini siya sa katubuhan niya nakita. Kag, di Bombo Arlene, ma-recoveran man din siya sa caliber 45 and then mga personal yung mga gamit. Bombo Arlene, so wala sang may nakuha sa iya nga mga malagba nga mga armas sa Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, kag amo ni, no? Ti Bombo Arlene na ano man ini, kasi bumasang katapos ang army, Bombo Arlene ang natabo. Kalingkiti Bombo Arlene na
ginatagaan na inisiya sansa nga magbalik sa gobyerno. Galing kitiging gusto niya pag-idea po Porlin nga magbalik sa kublag pagka NPA po Porlin ti amuling resulta po Porlin no nga nadulaan gid sa akong napatay gid ni saya sa naglutad nga encounter po Porlin. Hindi pa din matumod pila na ni edad niya, no, Momo Carl? Yes, Bomberlin, no? Wala diri na sit ang yasining edad ko kung lang taon haton na Bomberlin do ka bata pa isa si Toronari hindi siya sa 50s ang yasining edad da Bomberlin. Oo. Kay pila na ni Kadlaw abe ni mga linagsanayad raw sa may Southern Negros and tiabo ning isa sa mga na-retrieve nila. Tidalikdan na may raman sa napatay nga sa bahin sa mga soldado at galing nga mo ginaya mo basta amo nang imo sa nga trabaho ang insider isa mo katiil ara sa ospital ang isa mo katiil ara na sa patio Momo Carl aba na ginasaludo nato ning pagkabaganihan na sang mga kasoldaduhan ang ginasumpaan na nilang trabaho bala pagpangapin na sa aton pungsod nagikan na sa external man na o kon internal man mismo nga kaaway sa aton na estado. So far amo pa lang ni ang na-record nga napatay dira sa may Southern Negros. Aring sutupad ni Magbanwal dumang kwarta man ni Momo Carl? Yes, Pomporlin, no, amo na ang nakuha sa iya sininga backpack Pomporlin. Ang ina nga mga bagay nga yara naman sa letrato. Babay may kwarta, may mga bayo, may mga kapapilan sa nga nakita sa kumbaga Pomporlin amo na ini ang gimpambukad na tanan no sa kapal sa iya sininga bangkay Pomporlin. Okay. Pero hindi ni sure kung tagahimamaylan gid man siya. Sa statement 3 ni kung sa pakayagi Brigadier General Dennis Pasaporte, ini siya sa Binalbagan, Binalbagan. Yes, sa pangkulikitig sa data, meron man sa area sa Valladolid, kung sa diin lang gid siya po Porlin, pero usually ang nagagawa sa data gid Binalbagan po Porlin. Aktibo ni sila mo ang Apolinario Gatbaytan Command. Manang isa sa mga nag-adapt na gid balasang social media, no? Bombo Carl. Yes. Ano sa ganing mga statement ng militar, pagwa man na sila dayon yung ginabalik nila balang unang statement sa Philippine Army. Yes, Pomporlin, no? Kaga dira man nakita nga natabo kung ang napatay nga Cactus area sang Moises Padilla, inako man ininila Pomporlin. So may statement man sila ginapagwa Pomporlin. Okay. Yes, Pomporlin, pamatiyan naton ang pakayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Positively identify na no, kahapon may mga initial but we have to confirm no? May mga based sa pagpunto pa daw familiar ko na dahil may nagagawa ng mga pictures niya and then it was very late at night na no, I think mga almost midnight sa mga resources and positively identified niya siya na si Romeo Nanta at Juanito Magbanwa. Mas kilalain niya nga si Juanito Magbanwa ang alias no, being the spokesperson sa Apollo Gatbaytan Command. Pero our data, siya ang CEO no, sang Regional Operational Command sa Committee Rio Negros. Sa before no, ngalan niya siyang guerrilla unit before no, siyang una based for data larangang guerrilla unit against sa Central Negros and nadakpan na siya way back 2011 and nagwa din siya na pagwa po niya I think through the efforts man sa mga part organizations nila para makuha man ng mga strings of cases na ginabuhat sa wala no sa yapon ng mga murder, mga arson but more on mga murder, frustrated murder and robbery in ban mga muning case na I think nakafile before siya and damo ni siya nga case no nga ginatubang so very notorious ni si Juanito Magbanwa or known no sa alias nga muna Romeo Nanta and may chance siya before na balik sa tawag na pangabuhi. And again choose niya ang aming pangabuhi so dira no magid niya mabutan niya. Yes sir. So sir ini-native si Juanito Magbanwa sir? Ara lang dira I think ara lang dira sa Central Negros base dira sa Binalbagan.
Ang data na mo siya, hindi masyadong albagan. I think, tanaw ko data niya, Valladolid, and then sa Bacoor. I think mga muna na mga data. No? Oo. And may mga other reports no, after siya before cited, so ara lang somehow, I think, sa Binalbagan. After mga information. So sir, isa ini siya sir sa nagluntad nga ambush sa area sang Binalbagan na yung pang ambush nga mga kapulisan naton sir? Tama, nakita siya dito sa video. Siyang involved, no? Dito sa pag-ambush man sa Binalbagan early this year, no? We believe na siya nagplano to be ang head siyang regional operation command siyang NPA. Yes sir. So sa mga napatay sir sa South sir nga mga kasgo, kaga mga nabiktima pagin sir sa pagsubang-sunog sa mga equipment sir, isa man diri siya sir? Tama, no? Walaan mo, ginadesign man nila kung buhato nila na ginadesign nila, anong purpose overall, kung tanaw natin is to intimidate ng mga pumuluyo, ang mga negosyante, quarry operators, contractors, para maghatag sa demand nila. So, ano lang ang ginabuhat nila, no? Ginadesign din nila na ang mga ginabuhat nila incidents to ang terror sa mga pumulo and intended target. Ang project nga muna nga ma-terrorize nila. Amo ang objective sa nila, amo na yung kung tanaw nato na-classify natin na sila as a terrorist organization. Tungod sa muna, gusto hindi na lang ang mga panghadlok. Nga ko nila, again, makakuha sila, ma-extort nila. Very matahari. Contractors and even aton nga mga agrarian reform beneficiaries and local officials. I think makakontribute mo sa baturno eventually madula or mag-collapse ang organization, and then tungod by his experience and background, amo ni siya ang ginasaligan nila for military work nila, no? And I think with his pagkapatay niya, I think medyo mabawasan ng capability, medyo naka-put up na siya sa ngalan regarding sa mga. And somehow, feeling ko makakontribute. Hindi naman makuha dako niya contribute niya ma-down ang organization further, no? And eventual nga ma-collapse sigid ang insurgency problem. So, dako niya sa dako ilang. Yes, sir. Ang isang medyo dako ito, ara gihapon na dakpan si Mamaylan, no? Siya yung patriarka. Oo. Ano ito ang more or less parang daw Deputy Secretary ka region. I think dako man nga impact. And again, tugangan ini kay Romeo Nanta. So, siling ko, affected din yung collective. Dala natin ang leadership mo nila collective. Hindi lang yung nakaalala isa-isa. So, amon ang akong pagtanaw, collective leadership, nabuhinan niya mga key leaders sila. And I think dako affecto. And sa amo ng incident, I think dapat ma-realize na nino ng other members. And akong kapati big siling ko, yung mga feelers na gusto man tumuslit sa grupo nila. Kung may opportunity siling ko, puslit na kamo. Dahil kung hindi, amo ni sample, amo ni matabo nyo, pareho kay Romeo Nanta. Nasapuan ng inisa, sir, nga patay ni sir? Nasapuan sa after sa encuentro kapon, mga 5:30. Dito kapon sa Disinintita City Model. I think hindi man kami makasilingkuhan na congratulate. Kami medyo apektuhan man. Alam natin may pamilya man. And hindi ni naabot sa muling bagay. Kung nagbalik siya sa mataway nga pagkapangabuhi. Tungod na ating current gobyerno. Especially ato ng mga local leaders. Ara naman ang mga programa. Hindi man natin madali na. But again, siling ko, because of ideology, na na-indoctrinate sa ila and gusto nila i-take advantage man for the personal. I think kadamuan daw para mangyapon ng personal, mga motives. So, amo gini ma-absang. So, again, hindi man kami kasadya, kung kami affected man, itungod nga dapat hindi na natabo nga mga incidents. Ma'am Arlene. Okay, so wala man na binagkulang sa pagparawagan ng ato na gobyerno, Momo Carl,
Ako na pwede magbalik na sila sa sabak ka sa nga gobyerno. Kay kunara ka sa hublag, duha lang ginang imong madangatan. It's either ikaw magkapauli nga buhi, magbalik ka ba sa sabak sa nga gobyerno, or untay na gadyang imo tuhod. Yes, amo ginada Bombo Arlene, no, ang option, no. Mas mayo na lang gid Bombo Arlene nga magbalik na lang gid ikaw sa gobyerno, at least may mabaton ka nga gikan sa gobyerno, makasugod kaliwat sa imo sini nga pangabuhi Bombo Arlene, kay timera nga ginahatag ang gobyerno pamagi man sa iklip Bombo Arlene, no, Correct. LTF, LCAC, may makuha gid ikaw Bombo Arlene. Ti isang nagligad na ligani madamo sa mga former NPA ang nag-surrender na, nagbalik na sa gobyerno. Subong Bombo Arlene, man na gina-practice na para at least nga magbalik ng ila sini nga pangabuhi sa dati nga wala iya sa nga pagpanago Bombo Arlene. Oo, si si Juanito Magbanwa, hindi na to na sa malipod manegar kati dere sa mga kaso nga iya ginatubang nga ginaplastar man na sa 303 Infantry Brigade, base damo naman na sila man sang pinatay. Ti patas na Bombo Carl. Ambugan Bombo Arlene, no, ti ang iya sini nga gipakatubang gid ti kung buhi ini siya Bombo Arlene, ti dako gid ini nga mga kaso ang iya sini nga pagkatubahon, murder, frustrated murder, nakagwa lang ini siya tungod lang sa iya sini nga mga kaupdanan man Bombo Arlene, pero ti before miyara gini siya for sure may mga existing warrant of arrest ini siya. Kumbaga Bombo Arlene, amo ini siya ang most wanted nga NPA terrorist diri sa Negros Occidental. Kay man ti mga spokesperson na iya, hindi lang na yan siling yung why sila yan nag-engage bala dere sa patag-awayan bala, Bombo Carl. Yes. Kita mo, ang inyong mga na-enkwentro dere sa Imamaylan, ara siya mismo. Yes, ang bugid gani Bombo Arlene, no, gid ini siya sa kung sa diin nagaluntad ang encounter sa mo man ni Bombo Arlene nga wala nakabalik ang mga pumuluyo sa barangay Karabalan Bombo Arlene, kay malapit madamo sa malapit nga mga sityos, so wala pa hindi sila nakabalik kay ang clearing operation sa army sige Bombo Arlene. Base malabot naton si Lieutenant Colonel Van Donald Almonte, Bombo Carl, ang battalion commander sa 94th Infantry Battalion, at least makapagwa man siya sang statement. Thank you, Gabe, Bombo Carl. Bombo Arlene, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl Limita Panser para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Bea Defensor ti Convermado nga ngining nga napataya dira sa maya barangay Karabalan, partikularmente sa maya Sitio Medel kahapon. Amo ni si Ka-Waning or Ka-Wanito Magbanwa ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army diri sa aton sa maya isla sang Negros. Kung nabalikan nato ng mga enkwentro nga naggaluluntad kadamo na sa mga nagkalamatay, no, ang opisyal sang New People's Army nga naguntay ng mga tuhod nila kadunggan sa enkwentro batok sa mga soldado kabay pang magaserbe ining basihan kag palanggiran sa mga yara pa sa hublag para kamo sa kabukiran ang aton ng Philippine Army, ang aton nga national government wala nagkulang sa pagpanawagan sa inyo nga kung na pwede magbalikan na sa sabak sang gobyerno. Kadamo sa mga assistance sa ginahatag, may dala ka mga armas luthang, pag-surrender ninyo may corresponding amount. May kantidad pagid nga ginahatag bilang kabaylo o kunhatag sa inyo sa pag-surrender ninyo sang armas luthang. Kay kon padalman tagid sang aton pinsar, binagbinagon tagid way ginaya sang maayo nga madulot sa inyo ang pagtalikod o kanang pagrebelde sa gobyerno. Iba na dara, I'm sure mga nainganyo man lang kamo, nahaylo kamo. It's not because nga ginakabuhi gid ninyo ang ideolohiya sang New People's Army. Batang iba na dara, gusto nyo lang gid sang kastigan. Gusto nyo lang makaumbilay kamo sang armas luthang. Daw ginakalipay nyo gid nga makapatay kamo sang pareho man ninyo nga tawo. Kung ang inyo nga ginapangita mapun-an sang gobyerno ang ini mga para sa inyo kakulangan sa serbisyo nga ma-avail ninyo, paano ninyo ma-avail ang ining serbisyo nga ginatanyag sa ato na gobyerno, ini mga social services, kung nagapalayo man kamo?
Kung nato ka mo to sa kaputok-putokan isang bukid nga kunyara ang mga soldado, it's either kamo man makascore, kamo man makapuntos, o kung kamo man ang mapuntosan, patas-patas man lang naya mo. Ang gobyerno naton perte kabudlay kontrahon. May raketas ang ginamatarong to express criticisms, but that is not terrorism. Kabahin nina sa ngaton sining kinamatarong sa idalom sang 1987 Philippine Constitution. Pero, kung nara kamo sa kabukiran, it's either kamo man dira makapang-ambush, natak-ana nga to ng gobyerno ka negosyar sa inyo Kaya kung nara dito sa lawasang pungsod to sa mga Norway nga dito na inistoryanay nagligad, kadako isang gasto sa nga to ng gobyerno para magpadala dito sa mga negosyador. Ipadala nyo man ang National Democratic Front as your negotiating team, gasto naman sa nga to ng gobyerno. Magasugot dito may ceasefire, kamo ba nagapang-ambush naman kamo diri sa Dalom? Tika mo na kung kaisa, mambal kita yung kontrolado pag man kamo sa inyo leader o kung hindi. Kailain man ang ginahambal nila kung may negosasyon dito, kamo man yang mga hangaway, susperte man kayo kapisan mag-traidor. Sa sining ginapatigayon nga ceasefire. Siling ni former President Rodrigo Duterte, takaan ako, why na inistoryanay. Kung gusto niya, lagso na lang kamo Kung sa bagay, bastante sa assets ang aton sa ni Armed Forces of the Philippines. Kaya kung sa bagay, nagagasto lang nga aton na gobyerno. Pagpadala dito, ipagwa ni mga political prisoners, ining mga negosyador nila, ipadala naman to sa lawasang pungsod, pungko to, akomodasyon, tanan, pagkaon, samtang nga inistoryahan ay waay man gyapon maayo nga nadangatan kay ang mga ari din sa Dalom, susperte man sa ilaya ka bantayan naman nila mga soldado. May ceasefire tuod pero may sa mga nagapang ambush. Tini na po, yung nga kamo pa yung mas gamanan, kamong rebelde. Kamo yung sundon. Kadugay na nga inistoryahan na, kadugay na nga negosasyon, abuman gyapon. O sa bagay, di kita nag-suporta sa panindugan ni former President Rodrigo Duterte. Sa agad kita na yung kagasto, yung do kita pa yung do gobyerno pa yung masubahara sa mga rebelde nga kadamo na ganin sa mga programa nga ginatanyag batok sa ila. Tisubong din mga officials na ninyo mismo mga nagkalamatay. Karami isang kabuhi ninyo sa patag. Pwede pa kamoy kapag maskara ho. Although minadok kita nga pwede man lang kamoy makapakuno-kuno yung ordinaryo nga mga sibilyan. Pero subong maskara na din sa Bacolod kung normal ang inyo yung pagpangabuhi. May bulo budget ka mo dira pero di ka mo makapanginasadya diri sa maskara. Kung nato ka to sa kabukiran, limitado ka tama ang hulag mo. Limitado pang ginakaon ninyo base ng mga malnourished na kamo da dugay-dugay. Why ka mo vitamins, ka mapilasa na kamo, panghampolan nyo lang da mga lamponaya, da kag mga nadunot na niblang upas ang saging. Di ka mo madala sa ospital, basi dira pa ka mo mapatay. Duha lang gid ang inyo madangatan Makapauli ka mo nga buhi or pilaso ng mga niwang na sa inyo nga mga pamilya. Or makabalik ka mo sa sabak sang gobyerno or patay gid ka mo. Kung kaysa perting hugyaw nyo kay kamo man makapatay, pero imaabot ginayang time nga kamo naman mapatay. Abo na siling nga basta nagakabuhi ka sa balak ag armas, dira ka man na mapatay. So kabay pa nga may mga pagbinag-binag dira sa mga miyembro sang rebelde nga grupo. Kung kamo abi nagrebelde sa gobyerno, tiano gid ang mayo nga madulot ninyo sa mga pamilya abi ninyo kag sa mga pumuluyo. Amo na siling naton nga ginapanawagan ninyo pabutyag nyo mga desperado na kamo kag mga nag-eksperyensya kamo sang inhustisya. Di mga pumuluyo nga ibanda
Basta mga nagkalakuga na to mga karbaw na ginutman na to kang initan na to hindi sila makapauli kay aboning nga sitwasyon. Ti kalinong bala ang madulot sila. Hostisya bala ang madulot sina sa mga pumuluyo. Abi ko nagreklamo, kami plastar niya, abi ko ng mga rekomendasyon nyo para sa gobyerno. Kung daw nasawayan nyo nga mo sini, paano na binaton mahimo nga tanan kamo dara makabenepisyo kaya mo ning reklamo nyo. Ano ganang mahimo nyo nga mas labaw pa sa mahimo sa gobyerno? Nga pasalamatan abay sa mga pumuluyo kay subong I'm sure wag sa mga pumuluyo nga nagapasalamat amo ning sitwasyon nila dira sa Karabalan. Kundi kinumod, pagbakamalaot, kaya iba ni mga rebelde nga hindi man ganit taga Negros Occidental. Mga nagalin man sa mga naglain-lain nga bahin sa Negros Oriental ang iba nalin ba to sa Cebu, nagtabok na diri. Nga ba ning mga ginalagasang ato na sining mga kasoldaduhan. Tibisan pagani ang ato na sining National Task Force and Local Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kadako isang pondo nga ginhatag sa tagsa ka mga barangay. Basta madeklarar na sila nga insurgency free through the Barangay Development Program. 20 million pesos for potable water system, for farm to market road. Dason halitan yun na naman. Hindi kita kaintindi kung para giman kamo sa ano. Ano giman balang ginapakigbato ninyo? Ano giman balang matanyag nyo para sa mga pumuluyo nga kamo na lang yung mabolos? Reklamo kamo da, kabudlay de sang dalan. At agan kamo pundo sang gobyerno mga barangay nyo. Halitan nyo naman ng mga heavy equipment. Pangsunugo nyo na naman. Saga mo na karebelde ka, saga mo ka pangayo kayo. Okay, sa mga pumuluyo nga pegado man, gusto lang ganing konsumo man nila, yatag pa nila sa inyo. Mga heavy equipment na, ano nga pangayo nyo da, isunugo nyo naman. Di paano abi na matapos, kaya mo man ang ginasinggitan nyo. Ano mga farm to market road, ganing nga mapaayo, manang dalan, pasulod dira sa inyo, di paano na abi matapos, kay ginahalitan nyo man. Subongo, bermads na kita. Mga balaya, galigpat-igpat na inyo dahil kay inigaw na da mga balag na sugata nyo ho. Aba nang siling nga tang way ginaya sang wala sa mayara gid sang tsansa para sa katawo nga magbago. Kumpara sa imo yan, tingita nyo, kadamo na ganay sa mga rebel returnees nga kinatender sang tropa sang gobyerno. Tiway man sa malain nga natabo sa ila to. Ginatagan ba sila livelihood assistance, tanan-tanan, tagpila ka meal na ginatag sa inyo nga kung gamiton nyo lang sa gusto, maka-income gid ka mo. Tukara ka mo sa kabukiran, ang iba na dira sa inyo, base magkalamatay, hindi pa gani ma-claim sa ila pamilya to kay iban nga mga bahala da siya kay may kita nagkulang na sa pahanumdum sa iyang ano ganabi makuha mo kung ikaw ang rebelde. Ano gandang imo yung ibato sa mga soldado? Imagine nyo na iba niya pero tayong preparasyon para sa lubong na niya inila. Inyo dugay-dugay masapuan na lang kamo mga tulad na lang kamo da kawa magkamo na claim kag na recover. 6 minutos sa Banwa na bilin nantes ang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton siling sang mga kautoran na ta ginuuna nyo naman SIM card registration. Abi ang national ID tayo panagtagan nyo na danay. Kano kadugay na nga mo yung reklamo way man gyapon. SIM card registration na naman may mga nagareklamo, may mga nagapabor. Teng national ID tabi di na to kay isa ka tuwig na kami nagparehistro. Rehistoryanta kag ginaplano ni digital national ID na lang ko nang yatag sa ato sa mga cellphone na lang nga balado para usang backtrack o pag sulod mo to ipang scan mo lang mga QR code na nada. Aling budlay ko na digital no kay mag-submit ka be photocopy bala sa imo valid ID gamiton mo national ID paano mo nabi masumiter. Rehistoryante naton sa pagbalik sang Bombohanay Big Time.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sa Show minuto sa nakaligad sa takanangalasan weather sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Kadungan na sila nga pagpirma ni President Bongbong Marcos ang SIM card registration act ang reaksyon naman niya sang iban. SIM card naman na kamodra unahan yun yung mga danay ang national ID o kaya dugay na nga mon hulat. Ang iba na sa lingkad nila, nagligad pa kami nga tuwig ito nagparehistro. So, kata na isa ka tuwig, sobra na gana isa ka tuwig, way man nagyapon nakaabot. Gina-considera sa buong nga paghatagan na lang pag-print sa electronic version sa nga national ID kag nagapatigayon na sa buong isang pilot test. At least bisan paano, mga alternative ini sa pag-release ng physical ID nga nag-aatubang gid subong sa mga delay because ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa muni ang naga-imprinta. Ang nagapatigayon sa registration ng Philippine Statistics Authority ang mga data nga mahatagan nila i-forward sa central office and then preparar na dito sa ga-imprinta na teko na kaysa may mga typo error sinadera may bulan man na siguro nga amo naman ay pertenecer nila para nga makareklamo atong may mga clerical error sa ilang mga ID but ang printing aragid sa Bangko Sentral ng Pilipinas kaya mayara sa mga security features sa sulod sa aton nga national ID
para masiguro nga hindi ini siya mapeke. Suno kay National Statistician Undersecretary Dennis Mapa, gina-target nga makarelease ang 20 million ka mga electronic version ukon ginatawag nga e-PhilID, Electronic Philippine ID or National ID, sa pagtakop sang tuig 2022 para nga ma-augment naton ang targeted release of 30 million ka mga national ID. Pwede man siya ma-imprint or ma-print banawa sa PhilSys Registration Center kag pwede man nga kita na lang ang ma-laminate. Galing namin gidya kon ID mismo ginataga sa ato, no? Mayon natin sa istoryan naton yara sa piya kalinya ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental katahom na sa opisina subong, no? Manang gusto naton kada mo sa mga empleyado bala kag organize katama kabalo ka kunding nga window makadto kung sino mabaton tanan na taning nga mga opisina bala mo man sini, no? Yara sa piya kalinya ang head naton sa PSA Negros Occidental, Sir Luis Gonzales. Live kita, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, Bombo Erlin. Good morning. Okay lang ang ako nga sound? Okay, good, sir. You're coming in 5x5. Kumusta na subong din sa ato national ID? Kaya mo gining reklamo sa iban. Sino doon naggalumpat naman ka mo sa SIM card? Ang national ID, abi, tagin nyo na, ay prioridad. Kumusta na subong ni Sir Dre sa aton sa Negros Occidental? Yes, Bombo Erlin, no? Daw medyo, amo ginasubong ang aton nga gina-prioritize man sa amon sa PSA tungod sang may commitment ang aton nga office to release 50 million national ID. Combination na siya sa physical ID nga 30 million kag 20 million siya nga e-PhilID. So ang aton nga e-PhilID amo ni siya ang option anay naton nga himuon para lang ma-issuehan naton ang 50 million ka mga citizens sa Philippines by the end of 2022. So ano siya ang proseso sa aton e-PhilID? Ang aton e-PhilID bali during the time nga nagrehistro kita sa aton nga step 2 ginkuan kita biometric kag aton nga picture, may ginatag kami sa inyo nga mga daw claim stub or transaction slip, di ba? Yes. Oo. So amo na siya ang aton basihan. Dalon nyo na siya sa aton nga mga center. Kag amo na siya i-verify kung ready na ang inyong PSN o kung ang inyong final nga national ID number. Kag pwede namon kamo ma-issuean sang e-PhilID for the meantime, but still ulaton nyo na gihapon ang physical ID gidya nga PVC nga material ang ginagamit. Okay. Bali, sir, kami na lang makadto sa registration center. Yes, oo. Bali ang aton mga registration center the same man may ara man katagyapon sa mga mall, sa amon nga office may ara man kag ang iban sang aton nga mga team naga-mobile man barangay-barangay sila. Okay. Sa dini na siya, sir, ipadala, pwede lang ibutang sa cellphone, no? Ang inang sa cellphone, amo na siya tawag naton nga amo na siyang gina-propose pa nga another alternative para sa mga mga aton mga registrants nga may mga Android nga cellphone nga pwede sila maka sa cellphone nga mga ID na, no, digital nga ID. But for now ang amon nga ma-schedule para siya siguro ina digital ID para sa cellphone. Ang amon subong na roll out sining October amo pa lang na siyang printed, no, nga e-PhilID nga ipangatag naton sa mga registrants nga available na ilang number. Sabihin nyo na siya, sir, i-print. Bali kami na gihapon, no, may mga personnel kami nga nag-hire kami another additional personnel para sa dira lang purpose. May ara na sila nga laptop kag printer, tapos ang operation niya sini dapat naka-internet connected gini siya kay hindi siya pwede kay i-verify naton ang status sang kada isa naton nga ID nga wala pa nabaton. Okay. Pero sir, pwede na siya mapalaminate? Yes, oo. Amo na siya matabo, Bombo Erlin, no? Pag available na siya, i-print out namon. Actually, ang ina siya nga ID, the same gid ang nga feature na sa aton nga original man nga ID kay may QR code man siya. Kag dapat ang personal gid nga tag-iya sang transaction slip amo gid ang makadto sa center
kung available na siya kay may gina-verify kami na kay may ang QR code niya sina may naka-embed na nga photo sang tag-iya. So dapat makita ginamon personal ang tag-iya para mabalaan namon nga siya gina ang nagkakuha sina. Okay. Bali, Oo. sir, klaruhon ko, sir, hindi pagali digital ID ang ihatag ninyo but printable version. Yes, sa sabong ang gin-start namon sa siningang month of October, printable version siya ng ID. Okay. Ang digital ID ma-announce lang kami kung available na siya para na sa mga cellphone na to. Okay. Pero sir, ang kadako niya sila daw ID, gid no? Only that daw sa papel lang siya na i-imprinta. Yes, bali ang size niya sila pa daw. Pwede man siya pang wallet size lang siya. Okay. Kay after namon ma-print, instructionan ka muna namon ka muna lang mapalaminate. Oo. So, temporaryo malang i-deliver gidya sa amon ang ID na gidya nga do Yes, para so, sa mga ang nauna physical- nga nabaton. Ang inyong physical ID nga pareho sa nabaton sang iban subong maabot sa inyo. Okay. So, nagasugod na kamo, sir, subong diri sa Negros Occidental. Yes, so actually ara nakita no ang may mga LGU makita nga gin dugangan mga personnel para sa sinanga purpose. Then diri sa aton sa Bacolod the same ara makita gyapon sa mga mall kag sa office ng PSA may ara man kag may ara man kami ginapagawa sa mga barangay nga mga area for mobile registration. Okay. Pero sir, batunon na siya sa mga matransact abi namon nga mga opisina kay basi kung questionon naman bala nila nga hindi man niyang ID yang ginahatag sang PSA. Oo, upod sina sa implementation pag roll out namon, may upod na siyang campaign man sa aton nga sa mga aton nga mga labi na gid sa mga financial institution kay ang aton nga BSP naga info dissemination man parte sa sina kag ang iba naton nga mga private institution ginatagaan man namon information parte dira no. Actually ang aton nga DILG man nagatag man naghulog man sang memorandum circular to assist no sang aton nga operation parte sa sining release sang printable ID. Paano ba sir kung nadula to nila ang transaction slip? Okay no, amo na siyang kalabanan man yung pamangkot. Kung nadula ang imo transaction slip for the meantime hindi ka pa pwede maka-avail sining printable na to no. But ginatinguan sang office kung paano siya ma-locate atong inyo nga mga data during sang registration kag base maabot ang time nga ang PSA na lang ang ma-print kung available na siya kag buligan na lang namon sila distribute sa mga tao kung ara ng ilang ano. May amo na isa ka plan sang amon nga head office kay subong naka-encounter kami bala kung mag-down ang system daw wala mahimo ang diri sa field. Correct. So ang isa ka opsyon daw may plano ang office nga didto na lang tanan sa central office i-print out, i-deliver diri sa aton sa provinces kag kami na lang ang hatag information sa tag-iya nga amo na available na ang iyang ID. Oo, kay kung dito sir sa central office ang data meaning verified na yan ninyo diri sa mga provinces. Yes, so pag-register naton sa provinces, pag-forward dito sa central office sila na ma-assign sang aton mga numbers no nga permanent. Oo. So but silingon dito sa central office balaan nila kung sino nang may available nga permanent nga ID number. Okay. So mas maayo ko siguro kung amo na. Pero sir subong pwede na gidya basta uyat namon ang transaction slip. Yes, pwede gid kamo ka-proceed no. Mamangkot lang kamo da sa mga lapit sa inyo nga area. Kay sa mga LGUs may ara man kita sinagyapon nga mga printable personnel nga nakamansang sina nga operation. At the same time bisan sa aton nga tong paregisteran taman sa una sa step 2 pwede man kamo na pamangkot sa ila. Kay kung kaisa may plano man kami actually nga sila i-orient man namon parties ng printable. Kay kung wala na sang iban nga nagaparegister, pwede man sila maka-cater sa printable naton. Correct. Kay subong nga sir do jutay naman lang no ang nagaparehistro. Ang sa nagaparegister sa step 2 naton daw naggamay na gid man sa i-compare mo sang una. Ang amon last nga target subong ang aton nga mga 5 years old nga mga estudyante nga during the time of pandemic nga daw wala gid sila nakagawa. So naga-school to school na kami subong para sa step 2 namon. Nagapangayo na kami permission sa aton nga DepEd
nga maka-cater kami sa mga estudyante sa eskwelahan. Okay. So, kamo na lang ganyan, sir, ang makadto sa mga school sang Oo. dalon pa sila sang parents nila sa registration So, center. amon lang gina Bombo Erlin ang amon nga option no kay kuno lato namon sila nga makadto pagid sa center daw na daw kabudlay na gid. So kami na lang nagapalapit sa ila kag kami na lang gito makadto para ma-register. But ang aton kabataan gina-require lang namon ang permiso sang ila ginikanan nga kuhaan namon sila sang ID. Oo. Kaya daycare or even sir, kindergarten na amo ng edad mo. Oo. Mga pila na sir ang 5 years old and below diri sa aton sa Negros? Actually, hindi ko ikahatag sa actual kung sa 5 years old. Ang 5 years old and below, actually, ang 1 to 4 years old, Bombo Erlin, wala pa na naton ma-cater. Wala pa siya ang system naton da. Okay. Bali, ang aton gina-cater lang 5 years old and up. 5. So, 5 years old up, oo. Bali, ang aton nga na-register iya sa Negros Occidental lang, ara na kita sa mga 2.3 million. Okay. 5 years old up na siya, sir. Oo, tanan-tanan na naas, tanan na ang mga tigulang na. So, ano ang ikadto ninyo sa schools? Amo lang ni mga 5 years old? Ang amon nga daw assumption, since nga 2 years ang pandemic nga wala gid sila naka face to face sa klase, kag mostly siguro wala gid man gin palagaw na sila maayos ang aton mga ginikanan. So most probably sila ang damo pa siguro nga nabilin nga wala gid yan nakaparegister sa national ID. Oo. Timing lang na siya, sir, kay November 3, full-blown na gid ang face-to-face classes. Yes, so Bombo Erlin, no? Pasalamat man kami sina nga ang aton nga DepEd nagpasugot man nga pagsulod namon sa ilang mga schools, sila lang gid yang amon i-cater, hindi kami mag-cater sinangalin sa gwa nga mga tawo nga masulod sa school. Kay na misinterpret sang iba, abi nila nga pagsulod namon sa school may masulod pa to nga mga registrants nga taga-gwa man, hindi, no? Oo. Unless nga ang nanay siguro sang bata, mga parents sang bata nga maupod sa ila pwede. Pero ang hindi na kami ang mga iba niya nga mga for registration nga outsider, may ara man kita sa LGU nga mga based nga mga center. Pero sir, dapat ining mga 5 years old updan sang ila parent or guardian? Kay ang isa namon ginapangayo Bombo Erlin ang ilang birth certificate kung may available sila nga birth certificate. At the same time, may waiver halin sa parent nga gapahanugot sila nga kuan pa-IDhan ng ilang bata. Okay. Pwede sir mga baptismal labi sir kung hindi available lang ila. Yes, pwede gid pwede gid na siya baptismal. Kung ang last option na gid Bombo Erlin nga wala na gid sa iban nga way kay may ara man ta mga utod nga wala gid na register tapos ang ilang mga records daw hindi na nila makita. Ang last nga option ang aton nga barangay official, ang barangay captain naton pwede makatag certification nga kilala niya na siya. Kag taga dira gid sa ilang nga barangay. Paano ba sir kung wala dang ginikanan nila because nagatrabaho, di man sila available maggadto sa school? Kuan lang ginapadala lang namon sila sang form nga fill upan lang sang ilang parent. Pwede naman siya ba ang bata na lang madala balik sa school. Okay. So, ginapalinto nato na subong sa mga nagapamati base magkadtong PSA sa mga eskwelahan, hindi ka mo magdugok dito. Kung ikadto gid sila ya sa registration center. Actually kadamo sang option, no? Kadamo kita sang option nga kadtuan sa registration center naton kay more or less ginatinghuan namon nga masaturate gid ang tanan nga area, even though ang mga sa bukid naton nga mga barangays nadabot na sang aton mga teams dito, no? Kay amon nga target nga maubos naton. But since nga kita diri sa provincial level daw kadasig sang registration, amo mo na ang cost nga ang aton nga distribution sang physical ID na gid nga actual daw medyo na-delayed ikumparar mo sa registered naton sa provincial level, no? Kay daw nagdasig itong registration naton sadto kag amo na nga natabo nga ang production sang actual na gid nga ID daw hindi niya ma-cope up atong na-register naton. Pila na ni kabulan ganin sa registration naton? I mean, sobra na kita isa ka tuig eh. So yes, so actually 2021 kita nag-registered sang step 2 naton. So more than 1 year na kita actually, may mga more than 1 year na gid man. Oo. Kaiban sila nila diri sir sang bata ko 3 years na wala kabot. Bali wala pa kita ya sir na labutan 2 ka tuig sa registration. Wala. Kay sang 2020, kuan pa lang to siya Bombo Erlin ng 2020 na to, ng step 1.
Aha. Atong may nag-prioritize naton ang mga poorest among the poor nga halin sa DSWD nga listing. Ato balangin kantuan nato, ginpakantuan namon sa mga balay gina-interview, pro tablet pa lang tong ginadala sa aton interviewer. Still makadto sila gitagato sa appointment slip pakadto sa center for step 2 na para sa ilan na biometric kag sa picture. Oo, sa 2020 amo tong ginhimo naton, but ang aton nga registration na gid sa biometric kag sa mga iris ka naton kag sa aton nga demographic data 2021 lang kita nag-start. Okay. Paano kay last year pa kami nagpa-ID sa subong, wala pa kaabot, nauna paabot ang masulihi sa amon. Sila ni sir sang viewer naton. Diri sa balay, isa pa lang naabdan ID, pero dungan man kami nag-apply. Of course, may hawid kami nga proof. Anong obrahon nila, sir? Amo to, no? Pwede sila makapaprint sang ID. Bali ina siya, kung ara ang inyong transaction slip nga ginatag sa inyo pag-register, ma-proceed lang kamo sa pinakalapit, mamangkot kamo kundi ng pinakalapit nga may ara nga personnel kita sa printable ID. Kag i-verify na namon ang inang inyong ID kung available na siya. Kag kung available na, tagaan kamo namon sang printed nga ID for the meantime. Okay. Amugin man na siya, Bomberly, no, ang natabo nga ang iban wala gadulungan, no, kay abi nila sabay sila nag-register, dungan man sila marilisan. Ang gakatabo nga hindi magdululungan, kaya pag-abot sila dito sa back-end, dito sa pag-upload na natin mula sa province, may process na dito sa back-end, yung ginahimo dito batch by batch. So kung may batch siya nga may makita nga isyo, the whole batch, ibalik na siya. So kung naupod ang imo, ang iya sa upod mo sa balay, ato na to nakaproceed na, so mauna gito release ang sa iya. Ang sa imo ya, until such time nga maklear to ang batch nga na, amo na pagbalik sina man nga ma-process tanan. Okay. So kung mayra sila sir uyat sa buong nga transaction slip atong gamay nga papel bala nga gingisi sang empleyado sa PSA. Half size bond paper. Oo, kaginataga sa aton, pwede kamo makakadto sa PSA office or sa registration center. Pwede man. Pwede man may ara makita sa PSA office, no? Pero kung sa mga out of town, may mamangkot lang sila kung sa diin ang mga center namon. Okay. Ara pa kamo subong sir sa mga mall. Yes, ang mall na to ara pa sige pa na siya. Pero kung wala sila transaction slip, ano sir, hindi ma-accommodar. Ang wala transaction slip, hindi lang na sila mag-proceed, no, kay wala gid kami sa mahimo, kay ang number na sa inyo transaction slip amo nang aton basis. Oo. Unless nga na-picturean nyo na siya, no, during that time kag sa cellphone nyo ara picture kay 29 digits na ng number nga ara na mo. So do kabudlay i-memorize na siya. Correct. So kung wala gid sila sa transaction slip na, mahulat-hulat na lang gid sila hasta ma-deliver ang ilang physical ID. Or until such time nga may option kami nga ma-search to tanan sa central office, kag central office na ma-print kag ipadala sa aton. Oo. Diri sir sa Bacolod, ano pang mga mall nga may ara kamo? Ang Ayala nalabayan ko nagligad ara pa kamo da sir, no? Oo, ang Ayala, ang SM, ang duwa ka City Mall, ara kita dira. City Mall, ano sir? Mandalagan? Mandalagan kag sa Golden Field, may ara kita. Diri sa Rob, wala na kamo sir? Sa Robinson may ara man. Okay. Oo, at the same time sa amon nga office, sa provincial office sa PSA, may ara man dira. Pwede. So kung makapulo pa bugnawal sila dira, hapit na lang sila sa mga registration center nyo nga sa mga mall. Yes, oo. But clear ko lang, Bombo Erlin, no? Not all nga may transaction slip maprintahan naton kay tungod nga kung hindi pa available, why kita pa sa ma-print para sa ila. Wala available nga ID na gid ya, sir. Ang atong siling ko nga PSN, ang permanent ID number naton wala nga ma-appear na sa aton actual nga ID. Okay. Kaya dapat i-process na siya dito sa central office. Kasi gina-assign na unique na kada isa sa aton, unique na siya nga number eh. Okay. So kung wala pa kasi hindi ka pa mag-appear sa database, hindi ka pa namon matagaan printed. So, ang probability kung bago ka pa lang yan nagparehistro, maybe wala pa may na-assign sa imong PSN. Yes, most probably kung bago ka lang na-rehistro, most probably wala ka pa gid na. Siguro so mga sobra ka na 1 year, may ara ka na gid na yan, no? Oo, kadamo na actually. Actually may ara man nga daw bisan sobra na 1 year wala patungod nga
basi amo na ba lang siling ko basi pa during sa processing may naipit nga daw wala na nakadiretso sa sa printing. Basi amo ba na may mga cases na nga agwa mo nga amo na. Okay. Sir Dreo, paano kay ang amon slip na dula pag bagyo Odette? Hindi gid sila sir no? Pwede? Yes, pasensya gid no kay ang makater lang gid namon amo pa lang nasubong ang may-ara nga transaction slip but amo tong siling ko nga ang amon nga office sa central nagatingwa nga kung pwede nga ang tanan-tanan nga ato na didto ila maprintahan kag ipadala lang din sa amon ang printed kag kami na ma-distribute. Ma-announce lang kami galing no. Kay matabo sina siguro ibilin man na namon sa mga center namon kag amon the same personnel man namon ang nagtags na. Okay. Paano kuno sir kung hindi may caller kami diri, kung hindi niya malocate yang nga ID, gin-check niya to sa field post wala man kuno, anong imuhod niya na sir? Oo, amo na siya no kay ang tracker sa field post ang ga-appear na daang nabato na gid sa field post siya meaning na nakuha na nila sa na-print na siya sa Bangko Sentral kag nakuha na nila sa PSA for distribution na. It doesn't mean nga wala na ang imo ID, no? Posible ma-attempt ka ma-register liwat, hindi lang. Ulat-ulaton mo lang kay mag-appear na da sa field post nga magsiling da siya anong not found. Hindi nabot silingon nga nadula siya. Bali wala pa siya na process nga nag-abot sa ilang level. Okay. Hulaton lang gid sir sa balay. Oo, but mo na siya kag ang field post man mismo nag-request man sila nga since daw na video na budlayan sila magbalay-balay kag siya wala bala mga tawo. Oo. Actually nag-request sila sa office nga kung pwede sila ka-plus sa type. Ina ba lang ma-schedule sila isa ka adlaw sa sinang barangay. Dason dira tanan sila ma-distribute. Pwede man na mahimo sa field post actually. Yes, nami gani na sir, mapaibalo dira na yung mga barangay officials sa mga nakaparehistro na kadto kamo sa barangay plaza mo ning adlaw mo ning oras para isa na lang sir. Si field post na naga-schedule. Mapabalo na siya kung diin sila nga barangay for that day. So amo na ginapabalo niya da mga residents nga most probably gani kung ma-advance nila inform para lang gid nga ang may-ara ng available nga ID amo lang ang makadto. Okay. Para hindi siya crowded. Another caller sir kag syempre mga tiglawas sa mga may paruman nga concern. Kung nadula ila slip, pwede pa sila kakuha liwat or hindi? Kung nadula ang slip, hindi na lang gid anay mahulat-hulat lang kita. Oo. Kaya ang ina siya nga mga issue damo na siya nag-abot na subong sa amon kaya ginapangitaan na siya sang option sang aton nga back-end naga-process ang aton ID. Kung makita na tutanan, ay siyempre may na-process na dito, wala ta kabalo basi ara na dan upod ang inyo man. So ang aton nga ulat-ulaton lang kung may option ang central office nga ila i-print kutob sang wala pa sang physical, i-print na lang nila dito kag amon ipang-distribute naman sa provincial level. Pero hindi sila ya sir makakuha liwat sang slip kay once lang to ya ginahatag pagparehistro ta lang. Hindi na sila makakuha kay tungod nga during the time sa registration paghatag to sila sang slip ang amon nga mga operators uploaded na tanan-tanan nga data dayon dito sa central office sa aton nga server. So wala kami sang file nga nabilin diri sa amon. Oo. Kag hindi man sir pwede nga maparehistro sila liwat para ara sa ilang slip. Hindi gid bomberle no. Amo ginang hindi naton pagimuon kay maka-create pag inasang dugang nga problem sa ulihi kung mag-double pag ang imong registration. Okay. Sir, final question ni Guro. Paano niya kung mabalik yung ID kay blurred ang picture or sa mga may sala? Again, ganun sir, anong advisory ninyo? Sa laabi, isa ka letra sa iya apelyado, sa ngalan niya, sa iya address. Kagkalain ang picture. Sige, Ma'am. Ang ina siya nga case naman, bali, for the meantime, kung nabato niya na ID niya, taguon niya lang anay, no? Ulat-ulaton niya lang kay ma-schedule kami sang updating sa mga IDs, labi na sa mga babae man nga nagpalaman na, kasi may updating man na siya. Kag ina may mga error, hindi nato na masiguro kung sa diin na ginanaghalin ang error kay base ang ginatag niya nga supporting documents during pag-registration base dito man may mga base way na parahan may sala man ang yang natag no. But still may time kita nga schedule para sa mga updating sa mga
IDs nga na-release nga may mga subject for change. Okay. Hulat-hulaton lang nila ba si antes matapos ang 2022, sir? May another advisory ka mo? Amo na siya Bombo Erlen, no? Kay sa subong ang ginatagaan gid sang focus nga ma-isyuhan lang gid naton ang 50 million at the end of December. Okay. With this, Sir Luis Gonzalez, thank you again, sir, ha, sa time ni mo diri sa Bamaradyo, Bacolod. Kada mo ginabi sa mga nagpamangkot about sa national ID, at least naklaruhan kita sa buong aga. Thank you so much for joining us. Saliwat, good morning, sir. Yes, Bombo Erlen, no? Salamat gid sa imong program, kag salamat mas ning opportunity kay dako gid nga bulig, no? Kay kung sa amon nga part hindi gid kadabot sa ilang tanan-tanan namon nga mga information. Pagi sa imong programa na dako gini siya nga bulig nga madabot namon hasta sa mga iban nga mga provinces pa siguro mabatian pa na imong program. Yes. Sa liwat kabay pa nga maintindihan sa aton nga mga ginatinguan gid sang PSA ang mandate nga ma-release ang tanan-tanan nga ID sa tanan nga nakaparegister. Pasensya lang gid gamay para sa mga delayed kay kung kisa out of control man namon ang ina siya nga mga delayed, no? Kay once gani nga kay may ginagamit kita nga machine, once nga ang machine ang problema daw ang kita nga mga personnel daw ay man sa mahimo, no? Sa liwat Bombo Erlen, salamat kag mabuhay gid ang imong programa. Madamo nga salamat kay Sir Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. Amo gid sa buong mga ginawit sa mga kotoran nato nga naglumpat naman ako diri sa SIM card registration. Ang national ID, abi mo nang unahan nyo kaya iba na way gid sang valid ID bala. Mayara na sang mando sa taran nga mga opisina nga kilalahon. Kay ba nang iba nang reklamo din na nagligad wala pirma. Mo nag-common na bala daw ka blurry ko na biya sang picture sang sa nagadala sa mo ng ID. Teka daw, kaya na kami nagparehistro. Ang iba na ganyan, July 2021 pa. Ako, hindi do June, kung nagparehistro man. Buhay mo man gani sa subong. So, ang ginapatuman na lang subong, nga kumayara ka mo dira sang slip. May slip to tani sa bag ko, Bombo. Sige na lang. Ang do papel to balang ginatag sa aton, nga gintulinan gid kita, nga init ato pagdolaon. Di bala? Damdaman ninyo pagparehistro. Ma'am, sir, hindi mo ginipagdolaon ang transaction slip kay pag-deliver sang national ID, i-check na siya sang taga-post, sang taga-PhilPost. Kung ang ginhatagan, ikaw gid man. Tigaling may mga circumstansya nga kung na kaysa bala madula nato da bala, no? Madula nato ng gining registration or transaction slip. Siguro kung kaysa mas mayo kung mahiyara gid kita sang bisan do gamay la na balang envelope, no? Tanan naton nga mga papel nga mga bills mo na dara. Nagbakal ka bisang something nga kinanglan mo for warranty. Dara nato ni botang, no? Siguro mas epektibo. Kay ko na kaysa sa wallet balang nga bala, inang nagpanghimos ka sa imong wallet, tabi mo ya kung ano lang nga papel-papel na hinaboy mo man or nabasa. So hinaboy mo na. It's either nabagyuhan o kung ano dira nabahaan na kamo. O galing, kung wala tong aton nga slip, hindi kita makapaprint sa aton nga national ID kung why pa dira na deliver sa inyo ang physical nga ID na gid. Te kung why na kamo transaction slip, hindi na lang gid maguyang sang time, magkadto sa registration center o kung sa opisina mismo sa Philippine Statistics Authority kay hindi man ikaw maakomodar. Hindi man ikaw ma-cater. So, kung mayra ka mo transaction slip, basta gamay lang man to siya nga papel, daw half page siguro, asang short nga bond paper bala, pwede ka mo nga makakadto sa registration center sa Philippine Statistics Authority o kung sa opisina mismo nila dira sa Mercer Conferential Road. Mapaprint ka mo sa national ID kundo medyo dugay na kamo nga nakaparehistro. Pero kung wala ka naman lang dra sang transaction slip,
Kamahal sang plete, hindi na lang magkadto kay kanugon pa sa imong mga gasto, hindi ka man maakomodar. Kung mayra ka na sang national ID nga physical na gid balayang nga hatag, why na yasang damo pa nga problema. Ang problema lang niya galing sa iba, so hindi ba ni ako do ka blurry sang litrato gari dio. Ini galing sa laakon ngalan, sa la spelling sa ngalan. Okay. Heroche. Ulat-ulat lang sir kay mira na sila advisory. Siguro before matapos ang 2022, i-cater nila atong mga ID, mga reklamo ninyo bala, nga mayara sang sala. Wrong spelling, imbis nga I, nangin I, imbis nga I, I ang butang. Pwede na siya. For example, sa ako nabi, sa apelyado ko Bayoneta, ginbutang nga bidra Bayoneta, hindi gina, syempre, paislaan ko ginaya. Hulat-hulaton lang gid kay maybe, ang target dari antes matapos ko noong 2022 siling sa ngaton nga national statistician i-cater na nila atong may mga do hindi mahangpan lang nga tsura mo bala to picture mo dason wrong spelling ang ngalan mo or apelyado mo or ang imo siniya nga address na-cater na naman kay Islan. Pasalamat lang niya mga wala na yan sa mga problema, no? Kaya at least magamit na. Siguro kung na yung aton sa gobyerno, mayroon sang enough nga manpower, bala? Abo na ning kulang subong sa iban nga mga opisina bisang nga gobyerno, kakulang sa mga personnel. Hindi naton mapatag kon nga ang doon ni gina masolusyonan. For example, dira sa ga-printa ga-print sa mga morning nga mga national ID naton. Ang isang Bangko Sentral ng Pilipinas, sa maning problema nila kay sila ni nag-print May mga biometric na mga data ng ato national ID. Dason may iris scan, tanan nato ng mga fingerprint. Ara manadra sa ID nga na para hindi mapeke. Kaya po nang isa sa mga problema kung kaysa mga makina ni bala ginagamit, kadasig malang mag-bag down. Bakal kita blasa na mabakod-bakod na ya kag dugay balaya mag-surrender. No? Mabakod kag dugay mag-surrender kay kapila nga kita ka milyon. So pila ka milyon ng mga Pilipino, sobra na kita 110 million subong. Tiyan mo man nga latagan sa mga ID Yung target nila 50 milyones. 50 million, may nabilin pa nga 60 million. Kada tuwig na yan may nagabata nga daan. Kada adlaw gali. Pila ginabata kada oras. Siling na sa iba niya, ti masadya kuno kung damo bata ba raw. Tang iba niya, taga damo kaya ila bata. Kada sige kita magamuar nga pero teka nga tinggas nga daan. Tinggas pa kita sa rasiten nga daan nga paray. So again, sa mga kotaran naton, kung wala pa ka mo national ID, pero mayra ka mo transaction slip, pwede ka mo makakadto sa PSA office or sa ilang registration center sa mga mall dere, makapangin-hangin na ka mo bala makapolo aircon ka mo, makadrop by na ka mo, and then mapaprint sang electronic version, printable version sang national ID. Kung wala ka transaction slip, wala na lang gid sa imo physical ID kaya hindi ikaw ma-cater. 44 minutos banwa na kaligad sa taknang kalasan wadas sa aga kulabon sa nangaton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita. Bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tantay 5 dias sa banwa na bilin anda sa ngadlaw sang Pasko. 75 days to go before Christmas. Dari sa dalan lakso no iligpat-igpat ng mga Christmas light. Mga Black Christmas lantern nga ginabaligya. Kaning kamahal man sa Christmas lantern no. Kaya sang iba na silingan nila urato na tanalangaw Tupad balay mo na magabutang at least bulubatyagkan mo ba na balang espiritu sang Pasko. 75 days to go before Christmas. Hope na kita buwas sa maman sa gyapon nga oras
Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo!